Question ni 5th District Board Member Nilito Tupas ang privilege speech ni Board Member Suplico matapos nalakip ang pangalan ni Iloilo Governor Neil Tupas Sr. sa kaso sa Sandigan Bayan. Sunod kay Board Member Tupas sa 18th regular session sang saguri ang palalawigan, nagatindog sa hindi lamang sa aspeto sa politika kundi bilang anak. Kagin pangabay nga hindi na pagdalahigon ang pangalan sa iya amay. Kabahin sang privilege speech ni Suplico nga may tigulo nga contractors ang pagmitlang sa mga kompanya nga M. Montes Claros Enterprises Incorporated kag M. Montes Claros Holdings Incorporated lakip man ang pangalan ni anay 5th District Representative Raul Buboy Tupas kag sang sumong congresswoman nga si Binky Montes Claros Tupas. Sang nagligad nga session wala na tigayon nga ma-deliver ang privilege speech ni Suplico matapos ginpanindugan ni Tupas nga dapat sundon ang internal rules of procedure nga nagakinahanglan sang 24 ka oras nga abiso kag paghatag sang kopya antes ang sesyon. Did you personally hear ang mga ginhambal mo, ang nabutang sa ginhambal ni tatay mo? Okay. Ang ginhambal ni tatay mo, ginhambal sa ako sa magulang mo. Okay. Ipakin-check yung pa ako kung tama ito mo. Kasi ako go ahead, ang muna ginhambal ni tatay ko. So maybe you can check with your brother. It's one thing, ako nakaupot kay tatay. Ginabutang pa di. Wala na ganit si tatay. And ginabutang pa di, the case of Sandigan Bayan where criminal case number SB10 CRM 0085 entitled People of the Philippines versus Tupas Sr. Di pala may man criminal case before? Nabarihan ang kabahin sang pagsabdanay ni Board Member Tupas kag Board Member Suplico.